Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ang Barangay Hawayan sa Silay City ang isa sa mga tuman nga apektuhan sa pagbaha sa tung Biyernes nga adlaw. Tubtob sa karon, may mga pumuloy sa gyapon nga nagapabilin sa evacuation center. Duha ka mga taytay ang nagkalawasak. Gani kinahanglan sa mga pumuluyo magsakay sa improvised nga zipline para makatabok sa suba. Yaring report. Sa kada adlaw, kinahanglan ni Herminia Amador magwa para sa ilang mga kinahanglanon. Pero bangod naguba ang alagyan nila nga hanging bridge sa Malisbog River sa Barangay Hawayan sa Silay City, kinahanglan niya magsakay sa improvised nga zipline. Nakulbaan ka pero okay man. Kaya man? Oo, okay. Wala kanya ba yung alagyan? Wala na, diri lang. Pila edad mo? 65. 65, kaya mo pa na eh? Kaya na, kakayanin. Kung hindi mo kakayanin, paano ka makabuha? Tangan akong dala. Oo. Kasi mahulog, hindi man? Ha? Basta ha? Eh! Ay, di, kala ko gusto nga, hindi ka naman magtagok. Kaya ko nung ron. Ang ini nga bata, nagadwa-duha magsakay sa kakulba. Ginsipit siya sang iyang atiyo kag ginsabak sa zipline kag ginduso. Si Makulbaan sa... Ay, boss, mo nung. Si Anita Claridad madulong sa mga tinapay sa iya nga utod sa tabok sa suba. Humalin sang Sabado, naanad na siya magsakay diri. Isang tinapay, tapos maupod. Madulong ka sila pagkaon sa mautod mo, di? Di ka ba nakakagi ka na di tabok? Oo, kagin. Okay lang? Okay lang. Wala ka ba Makulbaan? Wala man. Kasi ayun ba? Humalin aga tubtub gabi, inang ila pamaagi sa pagtabok sa suba matapos maguba ang taytay bangod sa baha. Si Arnel Perez nga isa man ka residente sang lugar nga nagatrabaho sa tuanay sa Saudi Arabia bilang riggerman. Sa naguba ang taytay, napinsaran niya nga ubrahan sang improvised nga zipline ang iyang mga kaingod para lang makatabok sila. Rigger kami ha, nga ereksyon kami sa mga module-module nga mga mga refinery na Oo. power plant. Oo. Amo na ginapang brana mo sa Suno kay punong Barangay Henry Villeza, naguba man ang steel bridge nga nagaangot sa Barangay E. Lopez kag Hawayan sa New Year's Day nga baha. Pero mas dako ang epekto sa pagkaguba sa sining hanging bridge sa Malisbog, bangod may masobra sa isa kagatos ka mga residente ang nagatinabok diri. Gin-assess na kuno sa City Engineer's Office ang damage kag nagahimo na kakaroon sila sang plano para maobrahan sila sang taytay. Pagkapit sa dos, ang udto, nagkadto ang city engineer mismo. Gin-assess ang damage, kagin plastar kon ano ang ilang maobra nga plano. Ba't meron na? Nag-obra na sila plano. Aprobado naman ang 300 million pesos nga proyekto sa DPWH nga paghimo pagid sang taytay nga sarang malabyan sa mga salakyan sa sining nga suba. Pero medyo madugay-dugayan pa ini. Kaina, may isa ka grupo nga nagpadulong sa Malisbog para magdulong sa mga bugas kag dilata sa mga residente. Anay residente sa lugar man si Mira Miran. Siya ang nag-facilitate sa mga donasyon sang iya hinablos nga yara sa luwas para sa ilang pamilya kag mga residente. Tigyan mo na ako na packing na mo kagapo. Nag-facilitate ka lang bali sa donations? Oo. Kaya siling ko, dapat tani pamilya ko lang siling ko, kung kaloy, nasa iban ko may sobra. Hatag naman sa iban. At least, 2 kilo. Naman abala. Sa elementary school, mayara sa gihapon sa kapin isa kagatos ka mga evacuees nga nagapabilin. Wala sila anay nagbalik sa ilang mga balay, bangod sang lunang dalasang baha, kag bangod naga inulan pa.